biyahe ka June 1. Not unless ma-declare naman sila nga i-extend din na siya ang cancel ng trips. Gin-stop na sa ang biyahe Iloilo to Bacolod to Iloilo pagi sa executive order ni Mayor Velebing Leonardia, executive order number 27. Base man sa sulod man kay ti una man nga nag-declare ina si Mayor Jerry Treñas. For now anay medyo i-contain anay. So ang sigurado ko suliton ko is June 1 meron na. Unless today or tomorrow i-extend din na siya ang cancellation ng mga trips sa Iloilo and Bacolod. Okay? Alright. Stay tuned ang mga pumuluyo naton, ang mga tagpalamati naton kay karon dugay mangin kaupod naton sa kahanginan si Congressman Greg Gasataya. Iya ini ipatpat isa-isa. Ang mga palaman ko tanong niyo karon pwede niyo gid maduso karon regarding sa pagpatukod naton plano pagpatukod naton sa General Hospital. Pila blang capacity sini, pila blang pundo sini, ano blang i-cater sini, libre bala ini sa mga pumuluyo, ano ka mabinuligon ini sa siyudad sang Bacolod. First ini ng hospital nga iya sang siyudad sang Bacolod. And ara na siya sa second reading. Ara sa second reading. Pasalamatan naman karon ang mga senador nga nangin yabi para ang ini nga General Hospital mangin mabutang sa kamaturan o kun patukod na no. May nga gaman sa station manager no na di malamag Banwa News Chief Aksyon Rex Cantong kag sa talang yatag palamati sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginambal na kag ni Councilor live kita sa Facebook page sang Aksyon Radyo Bacolod. Antisina nagapamati gid subong ang aton nga mga ROF, OFW, returning residents sa bag-o na naman nga patakaran sang National IATF kag OWA. Ining pagpangayo na naman sang letter of acceptance, hindi lang niya sa siyudad sang Cebu, kundi pati sa Manila na. Okay. Sumugod sa subong adlaw, pamati OFW kag ROF ang ROF wala gali, ang ROF, ang OFW. Sa una, why ni sila tawhay ni sila mo, di ba Councilor, tawhay ni sila. Kumbaga ang punto is status quo ang ROF ROF kung ano nga procedure na observe naton, same lang sa gihapon. S-pass lang gyapon. Okay. Sa ROF, S-pass lang gyapon. Pero sa case naman sang OFW o kon overseas Filipino workers, sumugod subong adlaw, ginapangayo na sang airlines ang inyo mga letter of acceptance. For example, makapuli ka mo di sa siyudad sang Bacolod. Antisina, coordinate ka mo anay sa LGU sang siyudad sang Bacolod, particularly sa opisina ni Councilor Israel Salanga para matagaan ka mo nila sang letter of acceptance. Importante na hindi ka mo pasakyon kung wala sina. Actually, i-implement dapat ina nila sang nagligad nga Tuesday. Kaya may mga OFW na nga nagamuno nga hindi sila pasakyon. Kapanik sila kagahon katawag pangimuta bata. Katawag sila, sir, hindi kami pagbatunon kay wala kami kuno sang letter of acceptance gikan sa inyo LGU. Sus nagpanik man kita. That's why nagtawag ko dahil gilayon si imo councilor. Kag gintagaan mo ko number sang regional director sang OWA. Para ma-coordinate sila kag naayo naton nga kun pwede para mapatigayon kita na isang information dissemination sa mga OFW naton. Ginayo naton nga kun pwede tagai kami sa 3 kadlaw. Gay kami 3 kadlaw, gay kami 4 kadlaw para hindi man makibot ang mga OFWs namon nga mapulit diri sa Bacolod nga nagalinya na sa airport. Hindi na dali-dali, hindi dali. Pila lang kami da sa office, pila lang tada kabilog ang nagabaka-baka sina. So kung gulpihon mo kaluluoy kaysa gakadilin sila. Tungod lang sina nga gamay nga mga which dapat wala na siya gani. Hindi ko ba kuha ang punto. Galing ito kakapoy lang giti deal sa national. That's why kita masunod na gid lang ta. Wala ta may memo ang ato niya plan B. Let us just find solution and provide solution na lang sa mga OFWs naton. Kung amo na pangayoon nila matag na gid lang ta. Ang ako nagitani nga magka-coordinate early ang mga OFW sa aton, ang kaluluoy lang tingong wise nakabalo sa Manila pa lang, no? Correct. But kita sa opisina, open ang aton yung opisina para mag-provide sang letter of acceptance. 24/7, iklaro. Kung needed, papalala kami ahead of time as much as possible before sa imong flight. O naghimo desisyon ni si Councilor Salanga nga kung ano abal na sa ako kung anong ilang nga mga ginaayo as long as may negative swab sila wala naglapaw sa 72 hours. I am talking about OFW pasugti lang and hindi na pagpupudlayan. Kin-inform ko naman si Mayor ang same advice sa wala mayors niya prepare ang mga daan dira sa inyong manpower kay kung amo na require nila inilta mag-argue inilta mag-question na i-provide na gilang para smooth ang pagpuli dire. Tapos
ang iklaro ko lang, iniblang mahalin sa, for example, Cebu, mabiyahe sila barko, coordinate ka mo, magluwas nga, ma-coordinate ka mo sa, usually, kay may counselor, kay Ma'am Cindy, ni Prote, i-support agad si Ma'am Cindy, kay kabalo ko, damo, gid sang ilagin na pangtatag mga returning residents. Ang ilaging klaro, nga for example, halin ka sa Cebu, maagi ka sa Dumaguete, maagi ka sa ano man nga lugar sa Oriental. Magluwas nga ma-coordinate ka mo sa siyudad sa Bacolod, sa local government, sa siyudad sa Bacolod, coordinate ka mo kung sa diin ka mo madungka. For example, Dumaguete. Coordinate ka mo sa Dumaguete, anay, tapos coordinate ka mo sa siyudad sa Bacolod. Kaya for example, hindi man pwede nga makarikta ka sa siyudad sa Bacolod. For example, Cebu ka karon kadto ka sa Bacolod, coordinate ka di. Pero kung mo nagbarko ka, kag may dungkaan ka nga LGU, coordinate gid to. Kaya amo na ta silang mabaton sa imo. Do respect. Unlike sa aeroplano yan, nga pag-abot mo sa Bacolod, airline ka dayon. Airline ka Airport ka dayon. So, within the, parang Bacolod din sila lang siyang area. Pero kung magbarko ka, like maagi ka sa Tabuelan, for example, or madung ka kay San Carlos, may coordinate ka dapat yung LGU. Pero sa ROF nato niya, so returning overseas Filipino naton, iklaro nato na sa Manila, S-pass lang kamo gyapon. S-pass lang kamo gyapon. Pati lang kamo sa quarantine period ni ilagin set. Kay kami susunod sa Bacolod, bisan naglapaw ta, di ba, Counselor? Bisan naglapaw ta 3 kadlaw, batunon ka mo gyapon sa susunod sa Bacolod. Hindi man sa mag-apat, di man sa mag-5, di man sa mag-6, 3 kadlaw, batunon ka mo namon. But, pag-abot mo sa susunod sa Bacolod, sakay ka mo sa bus, or pasugat ka mo da, whatever the case, kadto, swab and go sa base center. Hindi na ka mo mahasol. Tungod na sa mandatory. Tungod na sa mandatory nga quarantine dito sa Manila. Please hindi ka mo confuse. Lain na kay Cebu, lain na kay Manila. Lain na kay Cebu. Pero bahala anda sila kung maano sila basta kita diri mabulig lang taya para mangan mahapos na tanan para sa ila. Kay kung ipa-settle tapos law to nga mag-settle sila, magamo lang gid. Ari pagid ang sa syudad, ang sa Cebu pagid. Asa Subong wala pagid sang proper rules. Coordination naging set sila. So kami sa LGU syudad sa Bacolod, nagatingog kami nga i-cater ang tanan-tanan ninyo mga pamangkot kay balo ka dapat maaskig ka mo, hindi ta magsalig nga, ay may amot nga kaso, may amot. Balo ka, kada OFW, kada ROF, may lain nga sitwasyon. For example, why nag-itsundian na si Regional ITF, kag government sang Cebu, kaya hindi karon niya magpasugot si Governor Gwen, which is, may mga legal na gani nga impediments nga sa iya. But anyway, hindi siya yung pasugot ya nga matinir dito sa Cebu, kaya ginaproteksyonan niya man ang Cebu nga hindi magdamo ang kaso dito. So gusto ya as soon as possible, as soon as maswab ang mga pumuluyo, as soon as makarelease ang letter of acceptance ng LGU, puli, hindi magtinir sa Cebu. But karon nag-conflict siya. Kay sunod sa Regional IATF, dapat ipatiniron mo gid sa lugar nimo sa Cebu 10 kadlaw. Para ma-heal gid. Tama na be. So dira asa Subong ang conflict nga wala ina masolve. So sa mga ari na lang tandaan nyo gid OFW ROF. Kung kumpleto man lang kamo sa swab, kag tagaan di kamo namon sang letter of acceptance, batunon nyo na lang. Kung for now ano ang ila imando sa inyo. May it nga pag-abot nyo iswab kamo, pagkagaabot ang result puli kamo di or pulo kadlaw. Nagadepende ina sa ila, hindi kita ka pamirsa. Kay ti ilan iya rules mo para sa Bacolod, hindi man sila ka pamirsa sa aton dre. Kay ti may ari mata di rules the same as sa Cebu. Okay, and clear to lang why na kita subong nagasugat. Tanan niya OFW and ROF kag returning resident and apor dapat sugaton niya mo sa airport sa inyong mga family members or company. Bis ka naglapaw ila sab. Yeah. Kay pag briefing na dito gina-inform na sila kung di isla madiretso mo. So kay tungod limited na subong katama gid no gina-require gid subong tanan niyo OFW and ROF allowed na kamo nga sugaton sa inyong family sa airport. Okay. Klaro na to no. Nag-declare nagpagod sa statement. Sang nagligad nga adlaw si Mayor Evelio Bing Lunardia nga ang syudad sa Bacolod despite sa mga nagasaka nga kaso nagligad 117 kita sang kagapon 84 subong 89 ang syudad sa Bacolod yara gyapon niya sa moderate risk. Moderate risk. Ang dumas nubo ng lomo. Ara kita sa moderate risk. But silingon nagano gid siya, nagpangabay gid siya. Nga despite nga na-injeksyonan na kamo, na vaksina kamo 1 or 2 doses na. Please, pati gihapon kita sa protocol kay nagambal siya nga hindi malayo nga kung sige lang tayo kapasaway. Mabalik kita sa lockdown. Mabalik if masigi kita pasaway. Mabalik kita sa lockdown. So ginaayo niya gid nga hindi ta magsalig.
nga biska na bakunahan na ta, mahalay tayo kagwa ka matabling-tabling idigid pwede. Sa nahambalan ni Doc Surongon, sa naligad niya si Mana, ang pinakarisgo, kung na-injeksyonan ka na first dose, ang imo nga, time nga na-injeksyonan ka, asa sa period nga, sang second dose mo. Dira, ya grabe, medyo nubo na nga ito immune system. So, dira gid ta nga chimpo, mahalo na. Correct. Before tabla mag-proceed bala, no? Greet lang na happy birthday diyo. Si Nang Eden, Antoniano, happy birthday. Si Sheila Hilera, birthday today. Ay, Madam Happy birthday. Si Rudy Reveche, ang atong event organizer sang street dancing sa Mascara Festival. Si Rudy, happy birthday. Si Richie Hapon Bilokura, happy birthday, no? Happy And birthday. kina-check mo lang sa Facebook, actually ko siya may mga birthday today. Si Catherine Aldon Caballero, happy birthday. Okay. So, antes naton pwede na guro? Itawagan naton si Congressman Greg Gasataya para maka-update ta sining Si Kas Junjun la, Pasman. Oo. The birthday man birthday kagapon. Oo. Ni Kasin. Ayan. Talangge. Okay. Sino pag ang aton nga ipang ay kaluoy kay sir. Okay, na pa na sila ga-update ato sila sa Cebu, hindi sila kasakay halin patani kagapon. Sir, tapuson ko lang ang program, sir, i-subton kagid naman. ROF? RR. Oh. Actually, nagpagigangot sila galing kito. For now, way pa nakasabat. Okay. Dito gaya, itinguan ta na kay Connie Dormitorio, good morning. Sa kay Melting Son Cas, morning. Alex Montesa. Kay Neil Brian Valois, bawo nga nagapamatigid sa pamilya. Si Ami Merinder, greetings kuno sa mga taga-barangay 3 Hinigaran, mga neighbors sa dira. Good morning man sa kay Mayor May Mangilimutan sa Banos ng Castellana. Kay si Boys, kanday Pre Romel and Lara Pardilla. Tito Roed Meliesa, good morning. John Dungon kay Ami Precaloy Espinosa, Liverpool. Victor Suson, Attorney Martigo, Romeo Subaldo Dolin Gumata, Don Di Blanca, Priting sa Fortune Town. Pamilya Toledano, Pamilya Venus sa Barangay 4, Espanyola Family. Samek Boys, Basketball Club. Sa tanan nga naga-monitor karon. Sa kay Pre Victor, Rosa Frihil, Priting, Nanay Milagros Pacheco sa California, Alasco Family, kag Pacheco Family. Pre Jipoy, Pre Gamo, kagawad Noni Binyas, kag Winnick Taquizo, kay Sixto Solis, Christopher Masconiana, Tim Quirido, Ale Brilla, James Yap, Herbert Besa, Thea Trogulan Shan, Jake Bilbao, Manuel Onghero, Lori Didolo, Marimaye Garcia, Mariel Pihilan, Carlito King, Mike Pula, Chris Noblisada, good morning pre, Peter Ojero, Julius Sitar, Castellania, katapos ang Station 4. Ari na ko, no? Si Congressman Greg Gasataya. And sa mga kuya ta, i-greet na lang, anay. Mga kuya tagapon la. Mga kuya ta sa Mascara Eagles. Mascara Eagles. No? Katapos nag-meeting kita. Yes. Inactive kita da, kay kanami man na nakita naman ang potential sa ng grupo kag ang ilang nga tuyo is magbulig. Nami na. Correct. Alright, so subong aga, isa sa gin-invite nato, no, is ang very dynamic, no, mapisan, and ang tawag namon siya silent worker, no, wag nagpabaya man sometimes sa pandemic, no. In fact, kung pamakuton mo ning mga pumuluyo naton dire, may mga gift in islayang gid bato no pangpiyan-piyan gid during sometimes sa pandemic. And isa sa may nakadamo man niya Bill Subong kung sa nga congressman sa Western Visayas. And kadamo man sa mga project nga ginapangdalaya diri sa syudad sa Bacolod, no. Yes. Too many to mention, no. But subongaga isa sa pinaka mangin kumbaga tatakgid, no, sang iyaman niya iyang pagka-congressman sa term ni palang subong is ini siya nga proyekto nga kung kaluyan matigayon gid mangin you know kabahin sang history sa syudad sa Bacolod. Kaupo natin diri sa Bong si Congressman Greg Gasataya. Good morning, Kong. Good morning. Ay, Councilor, may ngaga, may ngaga kitchenok sa atin na mga tagpalamati, may ngaga dito sa naman. Yes, Kong, live kita sa Bong sa Facebook page ng Aksyon Radio and of course sa mga karadyuhan sa Bilog iyang syudad sa Bacolod, Negros Occidental. Kong, kumusta? Kumusta kita? Okay, good, okay. Councilor, no? So far, kaluyan na, no? Though, magigid ang sitwasyon, kagapasalamat kita nga at least apisar sining tuman kadamo nga problema gila tubang sa tanan at least okay, good, okay.
Okay. Kung madiretso na ako sa amon nga ano no nga topic ko naton sa buong aga. Nag-post ikaw 3 days ago sa imong nga Facebook page no nga Senate approved on second reading ang bill establishing the Bacolod City General Hospital. No, nagpa-thank you ikaw sa pila naton yung mga senator. But before kita maglapot dira, kung pwede kita makahatag man gamay nga ti Sunday morning subong sang way trabaho ara lang sila panimalay ang mga ginikanan no ga prepare pamahaw ga banding with the family for sure madam pagdamog subong naga-monitor kag perhaps ang Brown iban out pa dahan. yeah oo perhaps ang iban nga kabataan ga monitor man subong sa Facebook Yes. no tungod why mas lahimuon sila balay paano siya nag-start balakong I mean ang from the proposal hasta naglabot as subong pwede lang makatagaan idea ato mga tagpalamate. Well, kasi actually, ini nga bill ang pagtukod sa Bacolod City General Hospital. Gin-file ko ni siya sang July 1 of 2019, no? Sa aton second term, first day in office. Ang tinutuyo naton sini bangod as we all know, tugay na ini nga clamor, tugay na ini nga panawagan, tugay na ini nga handom sang mga taga Bacolod nga may kaugalingon kita yang hospital, no? Just like sa iban naman mga highly urbanized cities na may ilam sila kaugalingon na hospital. Although ini siya ang pag-file nato ni kabalo kitang hindi mapos, no? Tuman kadamo sa mga challenges nga atong napag-atubangon, kiti ang iban gambal nga daw suntok sa buwan ang mag-file sang kangay sitting a bill because tuman ka dako sang pundo nga kinanglanon, but apisar sina luso naton bangod nagapati kita nga kinanglanon gid sang Bacolod na maghimo pag baka tukod sang iya kaugalingon nga hospital, no? So sang August of 2019, after I filed the bill, nag-istorya kita with the Department of Health, no, with Secretary Duque, kag sa iban man nga mga opisyales sang DOH, no. At that time, kabalo kita nga kwangid, no, daw medyo bulubudlay, no, ang pag-atubangon, no. But pisar sina nag-commit sa aton ang Department of Health kag Secretary Duque na willing sila nga magbudig, no, sa aton sa sining handom at makatupod sa hospital. So pag-abot sang November bala ko di ko magsala, gin-approve ni siya sa committee level sa House, Committee on Health. And then pag-abot sang the following year, June 2 or June 3 of 2020, ginaprubahan na ni siya sang plenary sa bilog na Kongreso sa House on third and final reading, no. So pag-approve ni siya June of 2020, ginpasaka sa Senado. Pagpasaka sa Senado June 4, giniring ni siya October. After giniring October, na kalusot man siya sa committee sang health sa Senator Bongo, and then mga pagpatigayon sang plenary last week. 2 weeks ago nagsugod ang deliberation, so until ginaprubahan siya sang Wednesday o Tuesday sang gabi on second reading, or Wednesday sang gabi. Then maulat na kita, hopefully by Monday siguro ma-approve din siya on third and final reading. Okay. Kung i-forward nato na kay we're very positive ate sigurado na gid ni man nga matukod if ever kung may location na kita. Well, sorry Mark, ang natabo sini is ang ginpangayo lang gid sa ang Department of Health sa aton is that kita ang bala nga magpangita sang duta na pagabutangan, meaning hindi yang nga backloan sa gobyerno kundi through donation. So what we did, gin-announce naton mid of 2019 if may ara dira, no, sang mga luyag mag-donar sa duta nga pagkatukuran ng hospital, mapabalo sa aton, no. So kadasig gid after a couple of days damo nagtawag, no. Then as of this time there are 5 offers. Wow. Na willing gid sila
sang nag-signify sa ilang intent nga magdonar sang duta nga pagkatukuran sang hospital. Mayari diri Felisa, mayari man diri in between sang Mansilingan kag Vistalag diri nga part. May isa nga daw sa Pahanukoy, ang isa way nag-signify kung diin nga lugar. And then may isa man kapamilya nga nag-willing man mag-donate. Nga diri naman sa likod sang between Mandalagan and Bata area, po diri man sa likod. No? So muling 5 ka area so far nga nagtawag sa atong personally. Kaya nag-signify nga willing sila nga mag-donate sa duta. Okay. Kung mabalik ko na gamay, meaning 2019 pa lang gingiho mo na ni siya, no, because may mga issues nga nagamuno nga kun diin pa nga mo nag-eleksyon dito pag gingiho. So this morning very clear gid siya. 2019 pa lang kahit hindi mo pwede i-deny ang record hindi mo siya pwede butigan, hindi mo siya pwede hampangan. Meaning 2019 pa lang gingiho mo na ni siya nga nga proyekto kag hindi man namos nakatasig ang proseso gindiscuss man siya nga matamat. And to think nga hindi lahog magproseso sa nasyonal. Remember, ari kita sa local. Ari ka sa Visayas, ari ka sa Bacolod. Hindi na siya amon nakatasig kagahapos. Sa aton gani sa ako gani first termer pa lang ko yung councilor, kita ko kung anong proseso magpasar ka ordinansa. Hindi ganyan siya matapos in a month in sa tuig gani. Tunaan mo na siya todo. Iniya ang nalabi ni Nikong is national pagidya. So kung pigaw na yung connection mo dito sa babaw, or hindi kaya, wala ka ito kilala, or wala ka ginaknowledge, or wala ka ginarespeto, I doubt kung matapos na siya matapos ng term guru, ay tsansa. But this morning, very clear ang information pabalo sa aton ni Kong, nga 2019 pa lang gingiho na siya. And then, proseso, until eventually, sini nga simana, nakabatong kita sa maayo nga balita, nga nakasagand reading na. Na question na gina ni Manong kung may location na kita, but before sina, mga estimated na ton kung mga sano siya final reading, and then most probably kung kaluyan ang imo lang kung yung projection lang kung kaluyan lang gid banbe or tagaan chance mga sano siya sa masugdan for example. Ang ato ni kita ng Councilor, most likely by next week matapos na siya sa Senado on third and final reading, no? Kasi correct lang gina-point mo nga maghimo kasang isa kalayi ang proseso hindi mo nakapos. No, there are bills gani yang in-file sa nagdigad nga term hasta subong ara maghapon. May mga similar bills nga katabo na sa Kongreso nga hindi na mo nakapos. May iba niya nga tatlo na ka-term until nga ma-approvean, no? Meaning ang proseso di mo na kiti pila nga daan kalibo nga bills ang gina-file sa Congress, pila man kalibo ka mga bills ang gina-file sa Senado, kung hindi mo na pwede ma-shortcut, kiti may process kiti na nga pag-sundon. So that's correct nga July 1 pa lang of 2019 na file na ini nga bill. No? It's not nga subong lang gindiho o subong lang ginaprubahan, subong lang din workout, kaya nung election, that's not correct. It's July 1 of 2019. Hindi yun. Tanan June 3 of 2020, kinaprubahan sa House. Kansubong June o May of 2021 na aprubahan sa Senado. So most likely by next week, ma-approve na niya sa Senado on third and final reading. And then hopefully by before by July siguro or last week of July, hopefully mapirmahan na isang presidente kag mangin isa na kalayi. Ang pamangkot kung saan ma-construct o saan tukuron ang pinakatahom nga natapo sa debate sa Senado was that ginbutangan sang funding allocation ang ining pagtukod sa Bacolod City General Hospital. There are bills, there are laws na wala sang automatic na punto na butang milingki. Pag-approve sang layi mo, mapirmahan sa presidente, i-work out mo naman na, trabahoon mo naman na sa mga different agencies na mapapunduhan ang imong layi. So may kakatabo ang mga layi ka nga isa. But in our case, ang beauty, kaya pag-approve nila last week, nabutang ang funding component na recommend or propose ni Senator
Drilon, kay Senator Bongo, kay Senator Migs, na ibutangan isang punto. So there's a 600 million pesos na allocation na i-include sa 2022 budget sang pungsod, ginatawag sa General Appropriations Act. So by 2022, hopefully by first quarter, kaluyan, maka-groundbreaking na kita sa pagtukod sa Bacolod City General Hospital. Katukod sa... may mga questions but actually si Manong Kong pero before sang iyang mga questions no about na nagaling yung question niya sa matabo ng operation operation. So before pa siya makalabot dira una gusto ko lang emphasize nga ang mga reaction sa palibot naton normal pero kung entertain ta ni siya wag kita may memo. Ma-recall ko bikong isa na siya sa mga naging platform naton sang grupo progreso bilang akong tagaan kita sa oportunidad tinghuan nga idihon napati akong kay Mayor Bing, napati akong kay Vice Elcid, kay Congressman Greg, kag sa kaupod nato sa Grupo Progreso, kung kaluyan, patukod kita sa General Hospital through sa kay Congressman Greg, no, sa iyang term, matigayon ini siya kaluyan, gid ka very positive gid na subong kumatian gid naton. Kag tikong ako ya personally, nakita ko bala nga sang time nga itukod to ang new government center sang Bacolod, di hamak to nga issue, nga bash, di hamak to nga gubanay kasuhay. Pero kung naguntat na to, kung isa ka leader maguntat, kung nagpamati to si Mayor Bing, kagwaya gin push, why ito sa buong government center. Pagtukod sa Bacolod City College, grabe nga waswas, grabe nga guba, grabe nga kasuhay. Kung gin-entertain to siya, why sa buong Bacolod City College, wala ko siguro diploma. Kag subong, si Congressman Greg, despite sang iyang effort, despite sang iyang pagpangabudlay kapag dihon, nasyonal. Pila gid bilog ang sapakonda. I mean, with all due respect man Amo na gani kansular ang masubo bala. Ang taho nagasinggit hospital. Anay-ari na nagambal naman pamulitika. Ang tao, ang mga opisyal nato hindi nila makita sa dalan, hindi nila makita ang support sa tao sa pandemic, gakumod sila. Anay-ari na sa dalan pamulitika. Wala butangan. Yes. Pagbilib ko kay Kong, kalmado gid siya. Wala ako kabati nga do nag sige lang siya obra. And ang point po na sa ako niya, ang gusto ko man i-point out sa mga sine. I am very excited. No, kung mamati ka subong kay kong we are very excited. I mean, kakapoy na kung diri ka lang mag-focus sa negative ng issue, makapoy na. Importante siguro at the end of the day matigayon ni siya kay mangin history ni siya. This will be part of the history nga sa term ni Kong kag sa akon man as a councilor nga time balikan mo lang it was during our time nga nakatukod diya sang isa ka General Hospital ang syudad sa Bacolod through man sa kay Congressman Greg sa taya. No, ano mga question mo Kong? Kung makadto ko sa hospital na mismo butang tana natukod na siya. Kung pila ang bed capacity sini? Ikadua, taga Bacolod lang gid ang i-cater sini. Tapos kung libre ni siya, anong mga sini? Well, actually, Mark, just like any government hospital, ang Bacolod City General Hospital i-prioritize na gidya ang mga taga Bacolod, no? Priority gina ang mga taga Bacolod. Although nga if there are instances may mga emergency and whatever, hindi man guro dahil makapanira ang living hospital sa ipetahan, hindi ka taga Bacolod. But ang priority siyempre is for taga Bacolod City. Ang outside Bacolod, we have Corazon Locsin, no, na ma-cater sila. And then there are district hospitals man nga mag-cater outside sang taga Bacolod. So priority gid dira ang mga taga Bacolod. As to the bed capacity, ang ginimo ko sinima kuay ko ginbutangan sang bed capacity nga exact because based sa experience ko kag observation ko man, there are damo sa mga layi nga ginhimo nga pagtukod sa mga hospital nga ginlimit nila. Like for example, matukod ka ex-hospital, establishing ex-hospital with 100 bed capacity. So okay na siya, ma-approve ang layi. But later on, after say 5 years or 10 years, mag-adapt ka dapat sa changes. Kung 5 years, 10 years, 100 bed capacity ka, kag ang imo ginakiter, 300 na ka pasyente, so magbutok na imong hospital. So ang matabusin na, balik ka naman liwat sa Kongreso, ipa-increase mo naman ang bed capacity sa hospital mo
para mapunduhan sa national government. So in that case, mahulat ka na maliwat, duwa ka tuig mo naman na itrabahon until ma-approve ang imong layi and ikuan mo naman, ipapunduhan. But in our case, kinutan ko na lang na open na siya, then ang Department of Health will determine the needed bed capacity for the Bacolod City General Hospital. And later on, after 2, 3, 4, 5 years in operation, kag may need nga idugangan ang bed capacity, Department of Health na yang ma-determine sila ng madugang. Until such time na lang, sige, dugang na sila ng dugang without going back to Congress ka magpa-amend ka naman sang dali. Sa ano naman, Kong? Sa libre bala ini, although tanan-tanan? Ano mga sistema? Mga sistema, sini? Okay, may subsidy din siya from the government. No? Ang pinaka importante siningati may ara kita sang universal PhilHealth tulo nga among ikuan amo ang mabulig sa mga pasyente gina-cater just like sang Corazon Luxin giban man na mga government hospital. So it would be the same procedure, it would be the same process. Ang national government, like Pupitar man sa syudad, nga mabulig sila with regard sa operation sa Sininga Hospital. Actually, amo niyo, wagi man libre ng hospital Canada na ayaw kagano magita yung US yaw. Aton diri same proseso di siya sa gihapon like Corazon Luxin bala. May bill kay gihapon niya pero with your PhilHealth with the malasakit nga center dira sa CL kag tanan ang mga PCSO etc. Gales man ang imong ano eh. No, ang punto dire is that at the end of the day, pag natigayon na siya, may ara kita ya sa matawag ng atong iyang ospital yang hindi na kita bala magdasok kita tanan bala ang magdepend sa Corazon Luxin. Bata mo ng mga detail nga ginapangayo sa mga pumuluyo kay excited man na sila mo. Amo pagidning nami kay this will cater more jobs sa aton mga nurses, aton mga doctors. Speaking sina Kong, di ni mahalin ang budget or pundo nga isuldo naton sa ila. Ang commitment sa national government is that initially mabulig gid na ang national but i-turn over ni siya sa syudad. So pag turn over sa syudad, ang syudad na mong ma-operate siyang Sininga Hospital with the assistance ng national government. But before sa turn over, butangan na siya ipatindog ang structure, mga equipments, kag-iban pang kinanglanon sa hospital. Ang national government amo nag-commit nga magabulig at so ay ginubutan sang initial nga pundong 600 million and na siya pwede pa na siya madugangan in the future. But i-turn over na siya sa city for the city to operate the hospital just like sang Makati, Mandaluyong, ng LGU na ang ma-operate. Ang problem siya if imuon mo kag national ang operate siya medyo mabudlayan ta because may ari sa National Hospital Tris Bacolod which is the Corazon Luxin Regional Hospital. So hindi pwedeng duwa ka national government hospital ang ara sa isa ka lugar, no? And then ang tendency na mambal ng national just like sang pending mga ibang nga bill subong sa Senate nga wala ginaprubahan sang Wednesday. Kaya muna ang intensyon nga luya nila nga national ang magasto na tanan-tanan sa operation, sa maintenance. So up to now pending wala sila makalusot. So unlike sa aton, maging clear gidya naton nga mga ayo tayo budig lang sa national for the initial operations, the construction, and then later on ito over na siya sa LGU. Okay. Kong, last two na gilang ko nga. Okay lang? Why ka na? Last two, pero may harap ako isa ka topic sa iya. At yung nahalay mo na eh. Malumpat kita. Okay na ta sa hospital. Why ka na question? Hindi kayo ba-closing, ano ko tani, parting message bala? Okay. Ang gusto, isa na lang tani, Kong, ining imo lang nga ginpasa man nga hagna, about sa pagpalawig sang, namin imo ginahulat mo ni katao, bayan niyan 2 act bala? 3? 2 pa lang. 2 pa lang to? Oo, si Kong pala sila. Kung ano na siya, nga bulig ka mahatag sa pamuluyo, kung if ma-extend ining bayanihan to Hill Act, nga pundo. That's correct, Mark. Ang natabo sina, kundi may ara kita bayanihan to. Ang bayanihan to, amo ni siyang ginpasar na mo last
September last year or August last year, kag dapat ang effectivity ni until December 31. Yeah. But last year aprobahan man namon nga ita-extend until June 30 of 2021. So matabo is that by June 30 of 2021 mauntat na ang effectivity sang Bayanihan 2. But sa aking patigayon na hearing namon sa Committee on Appropriations ang Friday sa gulpi-gulpi ito kanina panawag ang committee sa Thursday night. Nga sa Friday may hearing tuman din ka importante. So ang Bayanihan 2 instead nga June 30 of 2021 ang effectivity extend siya until December 31 of 2021. Ang tinutuyo, bangudamo pangapundo under Bayanihan 2 ng mga assistance for COVID, mga ang Department of Agriculture, ang mga assistance sa mga micro, small, medium enterprises na hindi pa fully dispersed, meaning na-download na sa DBM sa different agencies but wala pa na-implement sa sininga mga agencies 100%. So matabo sila kung hindi mo na ma-disperse ang pundo by June 30 of 2021, mabalik na sa national government. So pagbalik sila, paano to yung nag-apply na? Paano to yung nag-process na? Paano to yung mga pending na mga ginaulat na lang i-finalize? So amo ng rasyonale kung nagipasar na mo last Friday sa ngapon, kagin kitang nag-move for the approval sini, kag nagimo sang substitute bill na i-extend siya until December 31 of 2021 ang Bayanihan 2 para mapadayon pa siya nga ma-implement kag hindi ka na magbalik sa proseso. Although this is different sa Bayanihan 3 kaya Bayanihan 3 by next week i-approve na most likely sa House on third and final reading. Bayanihan 2 is only for the extension of the effectivity until December 31 of 2021. Ay, sakto na. Kaya ang paitsindi ko kung napunduan na nimo. May pundo na ni siya. So kung hindi why ka mo nagpasar sang extension, mabalik ni siya sa budget. So ma-process ka naman sa uno. Lawig-lawig na naman. Sakto. Bago ko na gets. Thank you. Sakto. Ano tayo mo? Kong, before kita mag-end na sa aton sa mga interview, kadamo sa ginstoryahan naton ang particularly ang hospital gid nga ginahulat naton tanan, no? But ako kabalugid ko nga ang imong nga activities non-stop niya everyday, monitor ko ang distribution ninyo sang dole, no? Ang test done ninyo. Katahong sa ilang test na program, no? Kay tungod naga-provide pagit sila yung mga tools and equipments. Right after mag-eskwela ang test data scholars naton, ga-provide sila sang gamit nga makapadayon siya sa iya pagpangabuhi man niya, no? And sari-sari ang mga project bagid mga dalan etc. But before sila kong duwa na gid lang first siguro imo nga mensahe sa aton mga pumuluyo sa Bacolod nga naga-angan-angan, excited man kag naga-monitor gid sang pagpatukod sini nga Bacolod General Hospital. And second, ang imo kong mensahe man nasa aton pumuluyo sa sige naton nya pagpangatubang sang pandemic. Well, salamat gid Councilor, no? Kag salamat mo Mark. Ang luwig lagi ko yung magpasalamat personally, no? Sa tanang nga nagbulig sa aton nga kaluyan ma-aprobahan ang atong layi nga file sa pagtukod sa Bacolod City General Hospital on the part sa House, no? Pasalamat din po, no? Sa tanan mga upod naton nga mga publisista, and then sa kay at the time sa kay Speaker Alan Cayetano nga nag-assister man for the approval sa aton sining layi. Kag sa Senado pasalamat kita, no, kay Senate President Tito Soto. Communicate ko sa iya na yung last Wednesday, no, after the approval. Kaya nagpasalamat kita personally. Subong man sa kay Senator Migs nga nag-file man sa counterpart bill nga nag-commit yun nga magabulig sa Bacolod sa pagpatukod sa sining hospital. And then ang nag-sponsor sa bill sa Senate kay Senator Bongo, who is the chair of the committee on health. Kag kay Senator Frank Drilon gid dako ang bulig nga nangin pastado ang ining pag-approve sa naton nga bill sa Senado, no. Pasalamat kita personal sa ilang apat sa ilang bulig. And then pasalamat kita sa LGU, no, with the support ng kay Mayor Device kag sa inyo man sa council, councilor nga
nagpasaraman kamo sang resolution of support sa pagpatukod sining Bacolod City General Hospital. So tuman gid ka importante. So ato na siguro lipot kag simple lang gid nga panawagan is that katiga pangayo kita sang pag pangamuyo pagbulig sa tanan no ngati matigayon gid ang pagtukod sa sining hospital because this is a project for and of Bacolod City. Meaning aton ini tanan-tanan proyekto, no one will should claim credit nga niya ako ni wala no that this is an effort sang tanan nga pumuluyo sang syudad sang Bacolod nga nagpanawagan, nagduso, nagpush, nagsuporta tanan nga nagbulig because ang makabenepisyo sini syudad man gyapon sang Bacolod. Kasi in closing that pangayo lang kita sang padayon gid nga pag suporta sang tanan, meaning in terms of sa pagsunod sa mga health protocols because kung kita naman everyday cases are increasing no wala ka panaog, meaning damo ang kaso gyapon sang COVID diri sa Bacolod. No, I was informed the other day sa isa man ka doctor na gin-point out niya sa akon na ang positivity rate, meaning ang kadamuon sa ginparswab vis-a-vis sa nag-positive, tuman kataas. No, galabot, I think 36%. There are days galabot 40+%. Nagapanaog 33%. So anong butchiringon sini? Napakita lagi ni nga ang COVID nga ari diri sa aton sa Bacolod kasi gid mang laton. No, kay kung may close contact unlike sa una nga tag 3%, 4% lang ang positivity rate. Subong niya tuman kataas. So this is aga mo ning rason kung na ang grabe man ang pagsaka sa mga kaso. So padayon na kita paliyog magsunod sa mga health protocols kag ginapatuman sang syudad kag sang gobyerno. So gapasalamat gid ko tanan Councilor kag sa kay Mark, salamat gid sa inyo no kag padayon kita nga mag luhod nga matun-an kag makarecover ang tanan kag surpass ta ang pandemya nga ginatupang no kag ang opisina ara lang padayon gid nga nagabulig kag naga-assist sa tanan. Salamat gid sa inyo. Maraming salamat at kag mabuhay ka Congressman Greg Gasataya. Salamat tanyaga. Nabatian si Congressman Greg Gasataya sang Lone District of Bacolod. You know, ako ya personally, I am very excited no sa saning nga proyekto. I mean, you know, if there's one thing na learn ko dire sa politika, naka 2 years na ko nga nagpungko no. And tikitaya pa dayon kita nag-function man niya sa aton niya committee sa FW ko upo sa aton niya kapdanan dira sa SP. But you know, if there's one thing na kita ko dribla nga because of the advent of social media, kapos na sa mga tao ay mag-create issues, mag-memo mula sa mga issues. Kritika tama. Oo, nga kung sapakon mo lang siya, as a leader, wag ka sa memo. But if there's one thing na learn ko dire, you have to be firm. And ini siya nga proyekto, as I look back sa mga proyekto nga ginpang establish no, like ang NGC, that's one classic example eh. Damo gid na siya kaso nga gin-file, dismiss tanan. Dismiss tanan. Kag kung si Mark Steven Mayuga pa Attorney Mark mababutan ni hashtag di kaliped. Nang no, di ba Attorney Mark Steven Mayo, kung kinsapak lang to siya ang kaso kag ang waswasanay diha kuha ito sa buong NGC mo. Asa sa buong artigapon sa downtown sa Old City. Kung ma-discourage ka. Because of the mga you know, distraction sa mga pang-bash, etc. Or even ang mga legal kan mga kasuhay, wag gid sa mahimo as a leader. So meaning batunon mo gid siya nga may ara gid sang negatibo, may maguba gid, may malaot, may ma-distract gid, but dapat goal oriented ka. Amo to lang poso gapon lang bago kay Councilor City Adam ang sige talaga plugin na balanya ko na nga ising kung may goal gani dapat you have to run like a thoroughbred. Kita sa kabayo ang gapon ng badlagan may tabo ng mata si kilid parang goal isa lang so mo kana turn a blind eye sa mga
panggubaag sa mga distraction sa palibot mo because kabalo kang ang goal mo is to win, ang goal mo is to reach sa imong destination, kag ang kaayuhan niya pwede mamahimo. And this morning, I'm very excited because lingko ay ang General Hospital ya dugan yung naging proseso man mo. Actually no amo niyo. Ano man nga issue? Kung ma-recall mo, kaya ang history hindi mo man ma-erase mo, hindi mo man maliwat, hindi mo man mapanas. Naging part niya siya sa plataforma sa Grupo Progreso that time. Nga kung kaluyan, tagaan niyo siyang oportunidad, i-push siya naton. Nagbasa ko na, remind mo ko na ni Mayor gani. And si Congressman Greg, bilang masyado gitipisan man niya, Congressman, no? Ano man tawag na naman siya, silent worker, blah, blah, though, why lang, but grabing deliveries and services, non-stop ang bulig, kag, ang tawag post naman pero grabe man yung mga beneficiary sa DOLE, sa TESDA, sa tanan yung mga proyekto, scholarship sa CHED, etc. And hopefully, kaluyan naging ginuotod aning Bacolod General Hospital, matigaya niyo na siya. Kabay pa tuod na early next year, no? Thank you very much sa kay Congressman Greg Asataya. Attorney Mark Mayo, mayuwalang ta. Hello, sir. Good morning. Kindly read my greetings. Si Ame Merender. Kindly, read. Family Merender and all my neighbors sa Barangay 3, Hinigaran. Pati Hinigaran. Grabe, Isabela. Hinigaran ni Mama Ilanda mo, damo. Lolita Locasan, good morning. Kay Lolita Locasan. Dads Aberia, John Dungon, Georgen Unsay. Pre Georgensen, sagad kapila, lagi kakalipat kong kisa. Ba't gingrita ng kaha? Marita Texon Sembrano, John Marie Rado, Barrio Garay, Mary Grace Ignacio, Nathan Borromeo. Hello Mark, Aksyon Ising, watching from Isabela Moises Padilla. Greet ko lang akong Professor Doc Flor Lingamen Carpio. Oh! Hi! Tita Flor, tawag natin siya. CPSU Main Campus Graduate School. Okay. The Jonal, DJ Andrade, no? Si Dads Aberia. Hi, Dads. Ayan. Kay, kay Riaglo, Ornalid Kabudlay, ginasuli. May J. John Vicente. Richard Daet Pacheco. Jonard Andrade. Telos DJ Agustin. Okay. Jonald. Sige. Okay. Ate, sa padayon, we continue to encourage our pumuluyo sa ang ating vaccine is ongoing, no? Register na kamo online to those nga nagahulat ang nanganan nyo palihog because matamat naman nagasunulod ang mga vaccine naton. So sa mando ni di ba si Mayor nag-ayo man to gani sa kay sa Galvez. Oo, sa kay nag-ayo siya sa National Task Force Chief Implementer nga tagaan sang dako-dako ang allocation ang syudad sa Bacolod. Nagpasalig man to si Galvez. Nag-commit si Galvez nga unahon gid ang syudad sa Bacolod para dira. Pagkatapos gindayaw ya ang performance ng syudad sa Bacolod with regard sa pang-vaccinate. Kung ano ka systematic, kung ano ka tawhay, kung ano kadamo, siyempre, I think 32,000 plus ang napang-vaccinate. And damo pa sa manugabot. That's why sa nagpa-register ang anangan palihog, tungod tanan kita sa mga kamudarged, no? 32,492. Tapos, sang nagligad nga Friday, ang syudad sa Bacolod naghatag man sang financial assistance sa 200 ka mga displaced workers. Ayari naman, may daman naman kakumot. Yan is like, brother, binipisyo na isang tao, tag mo gid na sa mga na-displaced ng obra. Ang iba na galing yati, makomment gina sila Kaya siyempre, way sila nadala, way na amuni. Galing ko ng official kabi, kaysa hindi ka man dapat firm ka gid. Unahan mo gid ang kadamaan sang sa pipila lang ka mga tao. Tsakto nang ginabal mo gid, balik ko to. Ginablang naga-kolumuron kung may mga project, para sang NGC, para sang ipatukod sa mga General Hospital, kalingkin, when you come to think of it, sa pakon mo pipila na katao nga nag-bash, nga kung grabe gid sila mag-bash. Kung sila sa pakon mo, ano mo niyang milyon-milyon, niya ang libo-libo, nga nagahulat iya sang tudtuod nga bulig, nga makuha, kung nga mga ang matukod, for example, matukod ba yung General Hospital, mo na yung makabenepisyo. So nga sa pakon gid abi ang mga temprano pa. Importante, padayon sa sa serbisyo. Amo lang kita padayon sa serbisyo. Subo nga chimpo, bigo kita man mahimo. Whatever you do, kaayuhan man ako hindi, ang tao may hambal gid. So never mind, importante padayon sa serbisyo lang gid, no. Good morning kay Kino Coffee.
Kino Tansingko, no? Ang katahom sa business nga kape. Pretty kinamit na. Native coffee. Tahom good na more drogan tanan hindi ko siya matsempuhan. More drogo tanan siya pag Ano di si madamo? Oo, arid si First Lady. Si First Lady. Siya niya ang deliver mo, si Kino Native Coffee. Ayan. Okay. Okay, good morning man sakay. Jo si Peda sa 635 Cafe. Sikat na gito mo 635. Sabihin na lang ginaistoryahan sa kay Ma'am Desiree Cepeda sa ilada nga kay Connie Rigor, good morning man, kapamati gina siya. O no, kapamati man si kay Michelle Dungon Salanga, good morning. Ayun, sa kay si Mama Ed, Michelle. Papa Junior, Papa Fred, Mama Jo. Belated happy birthday sa kay Joy at Amon Manghod. Yes. Okay, so Okay. yeah, today is Sunday, no? Kagapon ba nung before kita mag-end sa atong program, kagapon nagin-share ko lang kay tungod sa amon nga bulan. Oh, last Sunday subong sang May, Last Sunday of tomorrow is Mother's Day. Buwas, sweldo. Ay. Sweldo sa mga May lang kagin muno mo. Oo. Anniversary ni Papag ni Mama Buwas. Buwas or today? May 31. Buwas. Ayan, happy wedding anniversary, Mr. and Mrs. Fred Salanga. Ayan. Actually, mangkots la. Forever in love. Yes, mangkots la kung ako no si Dulce bala, nga hindi siya junior. Oh. Because ang real name ni Papa is Wilfredo. Wilfredo. Manghotaya is Hindi na Fred siya Salanga. junior. Hindi na siya. Ang Fred Salanga is radio name na siya ni Papa eh. Ang yagi niya nga full name is Wilfredo Valuis Salanga. Yan. So happy wedding anniversary sa ila ni Ma'am Shi, no? Mama Bear Jo Salanga, Jocelyn Salanga. Kasi tanan niya mga nag-celebrate silang anniversary, i-celebrate nyo gid, no? Tungod subong nga tsimpo, mas damo pang kabulagay. Kasi ka-celebrate sa anniversary, no? Especially ang mga young people, subong mo grabe man niya. Kadasig ma in love sa ato niya mga young people subong. Tadamo no hambal ni Mrs. Lawa, at teacher tabla sa high school sa San Agustin. Sang una ni kay Chinde, pero hambal sa amon sa klase. Miss Marjorie bla Islawa, sa history to la. Hambal love and youth. No. Youth and love must triumph now, and then it will be life. Ano ba niya? Love and youth or youth and love must triumph now, and then it will be love. So, ang gugma kag ang kahubinon mangibabaw, and then maproduce sa kabuhi. And unfortunately, ga-end up siya sa isa ka broken family. Ka common na gitsubong katama, no? Nga nagabinulagay, especially ang mga teenager, no? Kay subong grabe ang Philippines number 2 sa teenage pregnancy. No, damo dia teenager ga busong 12, 13, 14, 15. And then nagapasa-pasa na generation bala. And I hope subong aga kay nakasura naging mo lang about sa anniversary no nga kung mag in love ka siguraduha nga siya nagid. And as much as possible, observe kita sang proper gid yang steps bala. Step 1, graduate ka high school. Step 2, graduate ka college. Step 3, ngita ka obra. Step 4, kita ka stable ka family mo, bulig ka sa pamilya mo. Step 5, ano step 5? May family ka na, naka-provide ka na sa family mo, may balay ka na, may bra ka na, ano step 5, ano? Dapat, hindi, ang kita ka na isang mga saon nyo kung pamanahon. Dala na na Step 6 pa na siya. You know why? Because most of the time, may mga nag-shortcut. May mga bata, ngarap na sa step 2, ga step 5 na. So, emphasize na ang step 5 is selection process. Dua pa lang nga bulan, in love na ko. Amo gina. Tapos, basta, kabudlagi sa mga young people. So just a few reminders, no? Kanami gid nga makita kita sang love of mga lifetime bala yung relasyon life. Si Preske Dorel, kabato, kado ko in love gid sa iya subong sa kay Kino Kalantan 5, no? Mga mandam lang mga kind of love bala, no? Mga product abi nga kape lang. No. So kung may in love sila gid ang kapihan nila. Isog sang kape, sang ila pa higugma. Yes, gugma. That's why young people always seek sang guidance kag advice ang inyong ginikanan when they say nga hindi anay. O kayo miyom si GMO? Mayo na si JM mo na problema. Pero remember, hindi siya sang MIB. Ano yung MIB man? Si JM. Anong MIB? Manong into ba? Joke lang JM. Halaglaog na yan. No? So, well, kabay patani nga sa aton yung mga young people subong, no? Ngita gid stay stabilize yung kagulingon nyo. Kaya ang love ya
will come at the right time. Kagkuhan gid nang ma-establish gid sila relationship saka kay Jesus. Yeah. Ay, isa pa ginagali. Grabe gid niya as in. May relasyon yung nagadugay man. Christ-centered na siya. Christ-centered na siya, no? And, by the way, naglumpat ako, balikan ko tong post ko kagapon bala. Kasi buong May. Sa amo sila nga to, nung sa amo nga bulan, na regular ko ni sa SM store that time. 14 years ago. That's nag-post ko, 14 years ago. Grabe, 14 years ago, And ginmuno ko git sa post ko nga siling ko sa high school ta syempre bigado ni bakal medyas mo bala do kamo siya na di ba so na medyas taya sapatos sa may buslot medyas and all kapigado gid katama kami sa Rablig sa stasyon siling ko at the age of 25 ginaba ko na sa self ko gid hindi mo ko pwede magbutig di ba kasi magabaan kita siya na hamba ko at the age of 25 by hook or by crook malakat ko ya mabrod ko illegal man ako legal nga pagi bahala da kado di ba kung makabroad yun goal ka gid mo. Yeah, that's the only hope usually dire sa Pilipinas kung ang goal mo ya mag-abroad kaya do tulungan mo sa palibot may asenso gid ako sa gwa mo. So I promised myself na kung wala man ako isang stable gid job nga malakatagid lang ko ya bahala na dayo bisan mag-illegal ko to ya. And then nag-open ng SM. No, that's an instinct kung pigado ka. Hindi ka na minsan sa tsakto ya. Kasi sometimes you cannot blame them. Ano na lang. Bahala na daya. Basta magmayuhan ako yung makaprovide na ako sa family ko. And 2007, nag-open ng SM. That's in the regular ko May. Because nag-open ng SM di March. 2006, nag-hiring na sila. 2006 pa lang. I was 24. Giconfirm na sa ako niya, hired na ako as supervisor before my birthday. Ay, sana all. Before I turned 25. So it is, now my point is this. When we pray for something, taga na in His time, in His perfect time. Because maiko man niya nga sa high school, kung pangayo ko man lang to yung 25 out of desperation. Nablaga sakit ang heart mo lang nga kapigado gid sa ato na. Paano kung nakabulig sa ulihiman? Why mo alangan man timing na to sa SM nga nagbukas man sila before ako mag-edad 25, di ba la? So ang man ang question ng tanan nga mga youth. Diyan sila pa kadto. Oo. So nothing really happens by an accident. Tanan-tanan, nga gina-pray, gina-pangayo na to, tandaan nyo gini, sa mga young people na ito yung nagpamati isubong, and even sa parent, yung nagpamati isubong, if you could talk to your children, you instill silang heart, nga, the best thing, diri sa kalibutan, is to invest relationship with ya sa Ginoo. Inablang namin gina siya pasahon, sang verse bilang nga, seek ye first the kingdom of God, and His righteousness. And all these things shall be added unto you. Kanami lagi ka katahong mga promise, kabalo ka nga mo niyo. Ang if there's one thing hindi mahimo, magbutig. Madula na pagka Diyos ya. Isa lang kasala nga butig nga himuon niya. Madula na pagka Diyos ya. Minit na all this time, pag-create niya sa universe ang kalibutan out of His promise. Diba? Ang promise niya nga seek ye first the kingdom of God and His righteousness and all these things shall be added unto you is a promise. It's a very strong commitment. Correct. I-emphasize ko, why siya nangambal nga, unaha ko, pangabiwi ko, establish relasyon sa akong, tagaan-ta ka sang obra, tagaan-ta ka sang balay, tagaan-ta ka sang, why siya nangambal? Ang ambala and all these things shall be added unto you. So, if kita... Tingwa ka gid. Yeah, ang pwede rin sa mo siya if kita, kabaluta, nga amo nagaling ihabi da, kag amo nagaling sikrito da, ano pag nahulat nyo? So, you start now, especially sa mga people naton, ikaw nung kabalo ka man na, di ba? Kita may mga personal tayong manifestation. Mabatay hindi. Gawto ko kadlaw, gay na pa nang hambal nimo nga nag-apply ka to sa SM. Nag-apply ko to bala. Huwag ko kabalo. Nag-apply ko to wala ko na baton. Mayo ka supervisor ka pa? No, seriously. Oo. Doon nga hindi. Hindi. Nauna ko. No, because sa katuig. No, sa katuig man, pioneer ko. Di kay una ko to ya. Wala, pioneer ko, una ko, uli kay apply ya. Hindi nag-apply kami sa Maybank. Yeah, dito man ko. Dito man sa Maybank. Damo ka kauto ni kadlaw. Kaya siling kulo na baton siya, in fairness, supervisor. Pa ako wala. Wala ka. No, because taranta may season. That's why. May season for you, may season for me. That's why kung may mga friends ta or relative nga nagunas lay asenso ya, give it to them. Let's celebrate ang ilang success. Because tananta may season according to His glory. So yata na, di ba? Nag-ABS-CBN ka man. Nag-reporter ka man, which is also a dream. Handom ko man na magpa-TV, pero wala ko nalabot mo siya ya. So tanan dire sa kalibutan may season taya. Just wait for that. Trabahoon ta sang insakto, pangamuyuan ta sang insakto. Okay, hindi ta si Vilma, Star Wars season. Correct, exactly. Pero hindi man ta superstar. Well, hindi man ta si Nora Honor, ang daalom diyo, no? Anyway,
Ari na si Aksyon Boy Duran ang isa na itong diri ka award-winning man nga Yes. broadcasters ang Aksyon Radio. Kasayan ni Pasman, good morning. Wala ito lang pang harapigyapan. Si Kino nagmunog ito, ari, no? Sir Alex Montesa, sir, morning. Ma'am Vanessa Mayo, thank you, Gid. That is so true, kuno counselor. Pray kay hatag gid ina. Correct. Mama, thank you, gang. Thank Alright. Okay. So, subong, Yamagishi. nagmala na po ako. Hindi, wala ko kayo ng tubig. No, Sunday, family day, time na magsimba, ka magpamati naman, no, sang word sa Ginoo. Remember, hindi lang awas nga physical ang aton pakanon, ang aton yung spirit, dapat gina-feed naman siya through sa pagpamati isang word, no. And kanami lang gid kay strengthen gid sa Ginoo ang heart mo kung nagpamati ka permis ang word. Remember, Kagang life tao, ha? faith comes through understanding. Kung wag ka pamati, wag ka simba, wag ka mati word of God, hindi ka makasindi. Kabudlay man patihan. Kung mo ka lang nabilog nga adlaw, makilig ka lang or ML ka lang. So amo man napatihan mo ML. At the end of the day, pagkaon mo, wala ka pagkaon. Yeah. So everything is a matter of wala choice. Wala ka man nga budlay. Everything is a matter of choice, and today choose nga mag-invest sa imo man nga spiritual life, and then the rest will follow. Thank you very much Thank sa you, inyong Ma'am pagpupudiri Walgar, sa thank you. aton dire. JM, thank you. Thank you, Gid. Kita agad liwat next Sunday. Make it a habit na magpupudiri sa aton from 8 to 9 in the morning. Sunday morning lang, no? Binigbanting kita sa kahanginan, kag-istoryahan natin ang mga butang-butang sa ating palibot. Inigihapon yung kubos kalagad kung si Hal Israel Ising sa Langga. Kag ini naman si Mark Salanga. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,